Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. This time check is brought to you by Unilab. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Maayong udto Pilipinas. Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes mga kaaksyon. Daligid lang ha kay nagkuan siya naghang. Naghang ini siya, no? Sige, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kag sa mga kaaksyon ta dira sa mga kabaranggayan kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga barangay kag mga kapurukan man diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto, no? Daligid lang, no, kay daw na sutan sang kwan sang marang daw sang ano gani ni do hindi ta maintindihan, no? O sige, sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong sa mga pangulong dinalaan sa nagapangunang nga mga balita. Una kita sa balita lokal. Sa Kapitolyo Provincial Executive Assistant for kag Chief of Staff ni Governor Lacson nag-resign sa pwesto. Ay sadya amo paning COVID-19 nagabinulagay pa sila. Anong rason ay no? Samtang bagong PIMT Commander Kailian ginapreparahan ng pagbalik sang repatriation
sa mga LSIs kag mga OFWs sa Agosto 23. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Action Dale Salazar, apat ka dugang nga eskwelahan nga himuon kun tani nga quarantine center, isa lamang ang nakapasa sa standard sang City Engineers Office kag Bacolod CHO. Luyag o konsuno sini kay Councilor Inoy Novero. Kag sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Action Eden Abuso, ini may kangtanan sa Investigation Detective Management Unit o kun IDMU sang Bacolod City Police Office, nagapatigayon sang investigasyon angot sa reklamo nga ginpalabot sang PNP IMIG nga ginaligar ginagamit sa mga kapulisan nga impounded nga salakyan. Ano ining natabo ning reklamo sang PNP IMIG ni sinong nagamit sang salakyan ni impounded, tapos nakita man lang sa dalanon amo ni mga kaaksyon ang aton sining hatagan igtalupangod karon sa diyaning sitwasyon. Kag maki-update kita sa investigasyon sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa kamatayon ni Zara Alvarez, mga kaaksyon ano ng investigation sa aton sining mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Hindi lang kita maghipos-hipos lang, dapat ipalayag ta kung ano ang investigation nga nakuha mga kaaksyon sa sining kamatayon ni Zara Alvarez, mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Samtang sa Nokpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon na Brian Morden, aktivista kag Negrosanon, wala dapat sang kadlukan sa idalom sa anti-terror law. Ini matapos ang pagpatay kay Zara Alvarez kagabi diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ak Negros ginakondinar ang pagpatay sang ilahanay sa ila siningahanay provincial administrator nga si Zara Alvarez. Samtang sa mga out of town naman nga reports, mga kaaksyon, sa syudad sang San Carlos, duha patay sa hacking kag shooting incident nga nagluntad sa barangay Kudkod. Isa ka persona ang nagdangat sa ospital. Samtang sa Dakbanwa naman sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon Forte, syudad sang Sagay nagapabilin sa MGCQ hasta sa Agosto 31, kag COVID-19 update sa gyapon, mayara na lang sang 16 ka mga active kag 34 ka mga naka-recovered kag 119 ang mga yara sa POMs, mga kaaksyon, no? Way gid sa iyo, baldagid sa iyang klase ka kwan ini nanong nagklatabo ni man. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, 74 anyos na pilasan sa paa kag kamot matapos nga ginbuno sa syudad naman sa La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ang nagpositibo sa COVID-19 sa banwa sang Ginpanaan o kon banwa sang Moises Padilla. Sa barangay Ginpanaan ni Moises Padilla, pamilya sa nagpositibo ginpaidalom sa swab test sining nga adlaw. Samtang sa balita national, PIVOX gindula ng Kabalaka nga tsunami matapos ang magnitude 6.6 nga linog sa Masbate. Sa Katayngan, Masbate itong sentro, mga kaaksyon. No? Kag COVID-19 testing sang mga empleyado dapat sabton sang PhilHealth suno kay Senator Villanueva. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Initanan nga mga detalye mabatian sa pagpanumbalik sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB pagkatapos lang sini.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Oras 11:58 na mga kaaksyon. Sige, samtang pahunay-hunay ang halos kalabanan kag timo-timo na sang palanyagahon o galion tanay pagtumar sang DTX 500 capsule.
Kadtuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato, maki-update anay didto sa Katayngan Masbate. Pibox ni ginadulang kabalaka nga tsunami matapos ang magnitude 6.6 nga linog sa among lugar, pero daw damo-damo didto ang nahalitan as of this broadcast time. Sige pang pag-collect sang Pibox kag iban pang ahensya sang gobyerno angot sa sining nag-igo nga linog mga kaaksyon. Kag COVID-19 testing sang mga empleyado dapat nga sabton sang PhilHealth sulo kay Senator Villanueva. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Sa detalye siniwe Aksyon Dorel Cabato, Action Doors. Good PM. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton yung mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Diri kita sa nagluntad nga linog kay inaya sa pasado as 8 sang aga, update kita dito sa may Katayngan na Masbate. Kay man ginapahayag sang Fivox nga ginadula nila ang kabalaka sang tawo sa posible matuga nga tsunami sa nagluntad nga pagtayog. Nahibaloan nga 1 kilometro lamang ang kadalumon sang magnitude 6.6 nga linog nga epicenter amo ang sa Banwa sang Katayngan las 8:03 kaina sang aga. Ginpayag sang Fivox nga nabatsyagan ang pagtayog sa madamo nga lugar sa Bicol Region kag naglabot sa madamo nga lugar man sa Visayas. Action Rex, lakip na diri ang syudad sa Bacolod nga nakabatsyag man sang pagtayog. Una gindeklarar sa Fivox ang 6.5 magnitude nga linog apang ginpasaka nila ini sa magnitude 6.6 nga linog. Kag sa wala lamang madugay Action Rex, naghatag man sang update ang Fivox na hanungod sini nga linog sa Masbate. Suno sa kay Renato Solidom ang mga head sini nga Fivox na national nga 5 ka mga casualties ang estimated nga na-record sa mga pagtayog. 21 ka aftershocks ang na-record so far. Kag suno sila Action Rex dapat Pila ito ganing casualty? ang Lima? ila estimated 5. Yes, okay. correct. Kag ang aftershock so far Action Rex 21. So posible pa ini madugang Action Rex. Kaapat diri ang mabulubaskog nga medyo nabatsyagan sa nga pumuluyo. Kag sunod sa Fivox, ang nagluntad nga pagtayog sa Masbate ang bangod sa naghulag nga ginatawag nga Masbate segment nga kabahin ini Action Rex ang Philippine Fault Zone. Sa tung 2003 man naghulag man ang Masbate segment kag na-record ang magnitude 6.2. Kapi naman sa 1,000 ang ila estimated nga extensive damages sa mapuloy-an sa Kaitingan Masbate. Kag sunod sa Fivox, dapat magpreparar ang publiko sa mabaskog nga paglinog anuman nga oras. Dito magyapon sa area to, sa Masbate man? Diri sa Bilog nga Pilipinas. Bilog nga Pilipinas. Yes, grabe, correct. no? Pero sa mga building si Action Doors? So far, Action Doors, wala pa sila sa consolidated report Okay, kung pilagid ang damages. isa itong fokusan nila ang building sa munisipyo bla sang Masbate, Katayngan, Masbate do na Rosdak to. Okay. Oh. Pero so far actually subong wala pa sila sa nakapagwa sa report kung pilagid ang kabilugan nga kahalitan sining pagtayog kay nasang aga Action. Masbate pa lang ng area ang concentration nila kay do dirang dako-dako nga magnitude Action Doors nga nag-igo mo sa Katayngan, Masbate. So mo na nga ang Fivox ang disaster unit sa nga mga lugar kag mga kaiping nga mga lugar dra sa Katayngan among nag-focus. Actually ang Katayngan Masbate do lapit-lapit lang ni sa aton di. Do katamwa lang na sa may Carles area sa Northern Iloilo bala. Amo siguro Action Rex na nabatsyagan ta diri ang pagtayog. Kag ang kadalumon sin Action Rex 1 kilometer lang mo. Nabaw lang. Correct. So amo naguro nga diri sa aton medyo nag-amo man kita nakaina nga samtang nga programa sa Action Brian dumatindog na siya. Kag unexpected mo kag baskogid man siya tungod sang kanabawon niya lang nag-igo Action Doors, no? Correct. Kabay pang hindi na madugangan ni mga fatalities nga recorded as of this time sang PBOX kag sang Department of Health sa area kag
ti sige pang pag-collect sa mga building sa mga nahalitan sining pagtayog kainasang aga. Correct, Action Rex. Kag sa iban pagyod nga balita national man, nakitaan nga option sa karon ni Senator Joel Villanueva para sa COVID-19 testing sa mga empleyado, amo nga bayaran ini sang PhilHealth. Rason ni Villanueva nga nagabayad sang ila premium ang mga empleyado kada bulan, amo nga nagakadapat lang nga sabton man sang PhilHealth ang balayran sa nga swab testing. Una na nga gininsister sa nga senador sa gobyerno sa nga dapat magpaidalom sa regular random testing ang mga empleyado base man sa datos ng Department of Health nga madamo nga COVID-19 patients sa karon ang yara sa working age group. Gina-share man ni Villanueva nga sa sini nga datos ng DOH tubtob Agosto 15, pinakamadamo nga kaso sa infections amo ang 39,358, ang sub 20 tubtob 29 nga age group or 20 to 29 age group 37,087 sa 30 to 39 age group, kag sa 40 to 49 age group naman may 25,687 kag 19,404 sa may edad 50 o kon 50 tubtob 59 age group. Naalarma man si Villanueva sa cumulative COVID-19 positivity rate diri sa Pilipinas bawod masobra ini sa 10%. Base sa World Health Organization o kon WHO, sa positivity rate nga manubo sa 5%, ang indikasyon na diri amo ang under control na ang epidemya. So diri sa aton but silingon kay suno kay Villanueva masobra 10% ang aton nga positivity rate, but silingon hindi pa kita under control. Samtang update sa bugos nga record, bugos nga kalibutan, ang record sining COVID-19 sa karon naglambot na sa 22,041,304. Ang nagkalamatay naman diri 777,194 kag ang naka-recover 14,783,670. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest as of yesterday, August 17, 2020, 164,474 naton cases. May nadugang. Before ko na magtapos ang August, 250,000 ta. Ay, gali ka. Grabe, no? Kasi na projection, Action Rex? Yes, ang Task Force Advisor nga si Tony Liatzon Bla. Ang nag-resign. Ang nag-resign. Anay former IATF member, Action Rex. Grabe, no? Let's see, gid ni kito mil kada adlaw Action Rex ang sige, dugang. pagid yan, no? Daway gauntat, Correct. Ay. So, sa 164,474 nga recorded Action Rex, may nadugang kagapon nga 3,314 or 3,314 new cases. Ang NCR Action Rex ang may pinakamadamo kagapon nga nadugang na naglambot sa 1,918. 49,034 naman ang active cases, kag ang disposition sa active cases ang 91.1% puro mild symptoms. Ang nagkalamatay 2,681 may 18 ka mga bag-o, kag ang naka-recover 112,759 may 237 ka mga bag-o nga recovery. Sa Negros Occidental, may 17 man ka mga new cases nga sa karon naglambot na sa 814. Sa Bacolod naman, may 18 ka mga bag-o man nga kaso nga naglambot na sa 539. Sa Western Visayas, 2,895. As of kahapon na. Yes, Action Rex. Kag may naduga nga 103 kagapon. So 101 diri Action Rex local cases, kag duha diri ang returning overseas Filipinos. Sa case classification of active cases Action Rex sa Western Visayas, 87.70% ang asymptomatic. 1,255 ang recoveries, may 17 ka mga bag-o kagapon nga naka-recover sa diin, tag-isa ang gikan sa Antique, Aklan, Guimaras, kag Iloilo, 5 sa Capiz, kag Iloilo Province, kag 3 naman sa Negros Occidental. Kadyo, tayo sa mga recoveries, no? Dapat yes, correct. dako manatani sa region tani. Yan naman. Pero may mga probinsya pa nga daw pila lang kabilog yung kaso, no?
Sa Gimaras daw, sa Aklan daw. Tag-isa-isa sila Action Oo. Rex sa mga Santique, sa Aklan, Gimaras. Unlike ya sa tatlo ka lugar, apat gid, Negros Occidental, Bacolod, Bacolod. Iloilo, province kag Iloilo City. City. Amo gid na silang ga laptahanay. Ang Capiz hindi ka pa ganin masyado eh. Ang Antique tag-0, tag-isa. Ang Gimaras tag-isa man, tag-0 man kung kaisa. Grabe, no? Center, abi Action Rex mo ang Iloilo, kag ang Iloilo Province, ang Bacolod, amo man. Sorry, mga offices naton diri bala, mga, siguro, mga balaklan, yung mga, like malls. Correct. Sa 975 ka laboratory results, sigin patigayon, 103 diri ang nag-positive, siyam diri ang repeat test, 800 naman or 863 ang negative, kag wala sang repeat test. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabatu. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippines Standard Una sa Time, tamang las 12. Jess nang atonoras, delayed ang iyang efekto hens. Do pamatyagang udugat, siding siya blanay antes pitikhaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, good Action Door. Sa imo sining balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time, las 12, Jess ang aton oras, 12:10 na mga ka-action. Sige, standby lang sa mga talamyawon tada sa aton sining website kay karon dugay-dugay kag sa aton sining Facebook Live. Sige, matapos ang balita gikan sa News Center na las dason taning balita sa Patrol Ho, we have Action Eden Abuso. Ini may kangtanan sa reaksyon sa Association of Concerned Teachers o Alliance of Concerned Teachers, ACNEGROS. Ginakondinar ang pagpatay sang ilahanay provincial administrator nga si Sara Alvarez. Mga kaaksyon nga ginlutang ini kagabi dra sa Erorico. Yari ang kaundan sang report ni Action Eden Abuso. Gikan sa Patrol. Action Eden. Action Rex, ginakondenar sa Alliance of Concerned Teachers sa Negros Occidental ang pagpatay naman sa Ilaanay Provincial Administrator ngayon si Zara Alvarez sa Mandalagan Syudad, Kundragay Mandalagan Syudad sa Bacolod kagabi, paagi man sa pagpangluthang. Sino kay Gualberto Dahaw, Provincial Chairman sang ACNEGROS, si Alvarez Action Rex ang unang martir sa ilahanay kag ginakasubo ang natabo sini sa iya. Dugang panidahaw, isa ka mabuot nga persona si Alvarez kag wala sang kapasidad nga maghimo man sang kalakasan kag dedikado sa pagbig ilabi na kun edukasyon ang istoryahan. Nagpangabay ang grupo Action Fred sa otoridad nga kun mahimo padasigo ng investigasyon agud mahatagan sang hustisya ang pagkapatay ni Alvarez kag nagpasiguro naman si Dahaw nga sa pihak nga nadulaan sila sang isa ka kaupod ipadayon nila ang ila ginumpisahan bago nagapati sila nga wala man sang sala o kung wala sila sang sala nga ginabuhat. Pamati naton Active pa ni si Zara Alvarez how? Yes, Action Rex. Ano ni ang present niyang posisyon? Ay as member sa gihapon Action Rex sang ACTA Negros. Miyembro sang ACNEGROS. Oo, kay ti ang former provincial administrator ni siya kon Action Rex mo way back ka wala lang namuno kon ano gid ba lang a year. Daw human rights advocates panisa for Karapatan Group, Karapatan Negros. Yes, Daw mo ni? Action Rex. Oo, correct Action Rex. Pwerte man no. Anong status ang kaso yan ni Action Eden, by the way? Based Action Rex sa investigasyon sang Police Station number 3 sa pagpanguna man ni Captain Richard Pajarito, padayon sa gihapon ng investigasyon kay di ba sila pwede kaunta. Di ba Action Rex ang ilang investigasyon amot sa mga kaso kag nagapakigangot sa Cadiz PNP knowing nga ining si Alvarez Action Rex way back mga 2018 ang may ginserbihan ini siya sang warrant of arrest bangod man sa kaso nga murder as confirmed man by Lieutenant Colonel Mansueto Action Rex. Pero nakagwa ni si Action Eden? Nakagwa ni siya? Na-dismiss. Allegedly, na-dismiss ang kaso ni Action Rex. Amo ni galing nga nakagwa siya?
Yes, correct, Action Rex. Pero may mga iban pa ni siyang kaso ginapangatubang? So far, Action Rex, amo pa ng mga gina-verify, kay gina-investigahan man sa aton nga kapulisan, kahit sa Station 3 yan, wala man siya sang record. Bisan mga blatter, nga nagpa-record siya nga may mga pagpamahog na sa kabuhi nga iya sininga Wala man, no? Pero wala man, Action Rex, oo. Okay. Do ka budlay pa ipasol ni sa investigation sa mga pulista? Tinanong payag sang Negros na Kaya mo rin hambal, Action Rex, ang Negros nga kabay pa tutukan sa otoridad kaya hindi pagpawalaan para matagan sa hustisya ang pagkapatay ni Alvarez. Pamatayan natin si Sir Gualberto Ding Dahaw. Kami nagatusubo no tugan sini nagakondinar sang nahimo nga isa ka brutal nga pagpatay sini sang isa ka isa ka mabuot na tinuga no nagabuli sa iban. So, mablog nga Alliance of Concerned Teachers Negros na kasubugit no sa natapong ini no nagapakita ini sa nga sistema natin sa subong no nga duway nagitsang valya sa kabuhi ng tao no. Hindi ini ang klase sang sosyedad na gusto natin matapos sa ating kabataan kag sa subong kag sa palabuton no. So kami nakamalaot sang dako sang ini nga wala sang konsensya nga pag himo sini nga violence no sa isa sa mga nanging coordinator namon sa Alliance of Concerned Teachers Negros. Oo. Action Rex, kabay lang ano yung payag sang BCPO party sini? Laway ko kabati kay sinong hipe gani na? Sino ganing city director? Si Colonel Henry Binyas, Action Rex. Ari pa na di siya? Ara pa man, Action Rex. Okay. Anong nga balyas ini? Actually nagtawag kita Action Rex pero wala siya nakasabat pa knowing Sir Binyas ba si dugay maano man na siya ma-call back man na siya Action Rex. Usually kung hindi sa kasabat sa tawag tagat call back man na siya tipo ngayon ta siya sang man nga direktiba sa hepe, para sa hepe naman sa police station number 3. Pero with regards si Action Rex sa ila ni Sir Farito padayon man ang pag nagkadto man to sila gani balik no sa area so bunga Action Rex kay check nila kung base bala may possible to nga may mga CCTV around the area at least makabuli kay din dampida action din man sa Irurico ulunhan lang gamay kun Action Rex sang Queen of Mercy mo nga hospital bala kay dito gani kuno ang direksyon mo sang suspetsado Action Rex. Oo na kabalo naman kita nga muto mga oras kagabi mga alas 7 guro to nga ti dulom-dulom ang area kag hambal ni Sir Farito Action Rex bisan pa may mga witnesses ti hindi gid ma-identify ang itsura ang build sang lawas ma-identify pero ang itsura hindi bangod nga naka face mask kag nagasuksok pa Action Rex sang ball cap kag ti kumbaga sinuman di ang may isog to nga tao kung malili pa kung may ditong armas luthang ang tao masugata nila kahit from the crime scene Action Rex may tiyak nga bangga pa kuno mo nga nagahulat allegedly ang motorsiklo nga ginhimo nga getaway vehicle man sang sining suspetsado. Ako na mo may antad pa yang suspect kagang getaway motorcycle niya? Correct, Action Rex. May ara pa sang antad. Yati naglakat-lakat pagamay from the crime scene ining suspect pakadto to sa upod niya nga nagahulat. Bali isa lang yang kuano pertino nga wayagin labayan or nakasakay sa motorsiklo kundi naglakat-lakat pa or ginhulat pa si Sara Alvarez nga magwa sa iya puluyan kagamutong ginhimo ang krimen. Allegedly, Action Rex, ang balila ni Sir Farito, basic investigation, sa likod, una, gintiro. Sa likod? Si Alvarez. Pilang igo yan ni Action din? Wala sila Action Rex, yung pilang igo, kahit ginpa post-mortem pa man. Pero anom, ang lupok nga nabatian, sang mga witnesses dito, kung naka-recover man sang anom ka empty shells, sang wala pa, may baluan nga armas luthang. Nga way nila mabalan kung anong balang gingamit tao? Ginpadala pa Action Rex sa crime lab. May ngalan gid lang na kung anong empty shells da. Galing iti amunang parts ng process nila Correct, Action Rex. Tapos
Pila din gidang igo ni Sara Alvarez ni? Initially, Action Rex ang fatal wound, dughan, gid Action Rex may igo gid sa dughan daw. Dughan? Correct. Kaya di wala labot sa likod, pagtiro Action Rex sa likod, ginpalapitan pagid siya. Kagin kumbagang term nila tero nga pagid. finishing. Itong nagahigda na siya. Correct, Action Rex. Grabe. Di naggimuno pa gani ni Sir Fahri to nga after to Action Rex lagas pa ni sa mga tanod bala sa dira nga area ang suspetsado. O galing kay ti nakasakay na sa motorsiklo, wala na nalagas pa. Why si Alvarez upod sinaaw? May upod sa Action Rex, isa allegedly sa kababaye. Pero ti abo pa to subong ang isa man sa star witness man Action Rex nga ginapakigamutan sang kapulisan. Pero to say at least hilway sa Action Rex kag kung baga si Alvarez lang gid ang tuyo sang sining mga suspetsado. So, tiya mo Action Rex ay labuton talang karon si Colonel Binyas with regards sa insidente maning nga bag-o naman nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Eden Naboso. Balita gikan sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:20 na nga oras, 12:20 na mga ka-action. Sige, pagkaroon na dugay-dugay kung mayara latest nga investigation ang aton sining mga kapulisan dira sa Police Station 3. Of course, sa pagpamuno ni Chief Inspector Parito sa sining kamatayon ni Sara Alvarez mga ka-aksyon. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:21 na nga oras. Matapos ang balita ni Action Eden sa iluhang tanay balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Upod na kay Action Dale Salazar, apat kadugang eskwelahan nga himuon quarantine nga o kung himuon kung tani nga quarantine center, isa lamang ang nakapasa sa standard sang City Engineer's Office kag Bacolod si Etso, suno kay Councilor Inoy Novero. Yari ang kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa padayon ng scouting sang komitiba ni City Councilor Renesito Novero ang chair sa Quarantine Center Action Team di sa Bacolod City sa posible magadugang pa-Action Rex nga mga pasilidad ako imbulutuan nga himuon nga quarantine centers diri sa may syudad since expected nga by August 22 kung Sabadong adlaw iga-lift na Action Rex or magatapos na ang moratorium o kung ang pag-suspension sang biyahe sa mga locally stranded individuals. So ang update diri sa kay Councilor Novero, gina-propose ni Action Rex ang dugang apat ka mga bulutuan diri sa may syudad nga himuon man nga quarantine centers. Although gina-hold anay ni Councilor Novero iningalan sang apat ka mga schools Action Rex nung gin-suggest man ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amelina Salas Action Rexa. Pero based sa report ni City Engineer's Office ni Engineer Loben Ceballos Action Rexa, nga sa apat ka mga gin-recommend nga himuon quarantine centers daw tatlo or isa gid lamang Action Rex ang makapasar sa standard sang City Engineer's Office kag Bacolod City Health Office Action Rexa. Sa karon ginapa-review pa ni Councilor Novero kung ano diri ang pwedeng mahimo since sambal niya pwede siya ma-renovate galing dako-dako nga pondong kinahanglanon kag lawig pa ang tiyempo Action Rexa para matapos ang renovation sining apat ka mga bulutuan Action Rex. Mayara sa elementary kag mayara man sa high school nga mga public school ang ginaay kuntani ni City Councilor Renesito Novero Action Rexa. Dili nga area sa Action Dale? Actually, mayara dira sa Singkang, mayara sa area sang Banago, pero wala na lawag Action Rex ni Councilor Novero. Ano mga eskwelahan ito na? Mga eskwelahan, mayara elementary kagara sang public school Action Rex nga mga bulutuan. Kaya ni ka pasar yung duha? Tatlo Action Rex wala makapasar, no? Kay magpili ang syudad, gina-evaluate ini isang City Health Office kag City Engineer's Office regarding man sa standard ang pasilidad kung wala pwede ini matiniran sa mga
locally funded individuals action Rex. Basi ang CR, gabara. Ang CR, ang kuryente, ang supplies, ang tubig, ang kag tubig di dapat pagid, amo na importante. hindi lang mo kon action Rex kay amo na para malikawan man kag at least mangin. Sa bagay, mo man din mga eskwelahan, action dahil nga mayo man ang mga pasilidad dira. Kaya nga bali Councilor Novero, nag-base man siya sa suggestion o kung recommendation sang DepEd Bacolod. Ang batang si Ma'am Sales ang nag-suggest ng apat ka mga eskwelahan. Rason nga sinusiati kung hindi pwede, mangiba naman, scout naman action Rex ang possible location nga pwede usaron bilang quarantine center. Sa karon, may kita diri sang 11 tanan ka mga public schools nga aktibo no nga ginatin nila mga locally funded individuals action Rex nga naga-quarantine kag nagahulat man sa ila sining result kay by August 22 maga-end na ang duha ka semana nga moratorium sa pagbiyahe sa mga LSIs kag returning overseas Filipinos o kon ROS action Rex sa no ganini sa August 22 action Rex ma-end, so expect nga by August 23 the next day may mga new batch naman sa mga LSI. Kung wala sang extension. Wala sang extension action Rex. Amo na siya ang ginalantaw ni Councilor Novero nga duha ka semana nga pag-untat do nakabuling man para mapreparar ang mga quarantine centers dito sa syudad. Pero anong status ang quarantine facility ta sa syudad? May mga nabilin pa action Rex nga mga LSI nga nagahulat sang ila sining result no sang RT-PCR test. Pero ang balik Councilor Novero kada adlaw may raman siya nagagraduate or nagagwa bala sa quarantine center once nga ma-receive na ang negative nga RT-PCR test result action Rex. Amo nang hambal ni Councilor Novero nga from nag-umpisa ang moratorium sining biyahe sa mga LSI nagaprepara action Rex ang syudad para ang next naman nga batch amo naman ang mabi-abi since may mga Bacolod noon pa from Manila, from Cebu, kag iban nga mga lugar nga nagahulat man action Rex ang ila sining pagbalik diri sa mga syudad sa Bacolod nga tiambon ang balik Councilor Novero hindi man sila pwede balibaran kay ila ini balay, ila ini probinsya kagati amo na abi-abihon action Rex importante lang dira ati makapangaman naman ang syudad sa tuyo nga hindi maglapta ang COVID-19. Ang mga LSI to from Cebu, kamusta to Action Dale? Actually, Action Rex, mayroon na sa mga LSI from Cebu nga nakaabot diri sa may syudad. Amo to naman, sa tabalang ito nakaligad na si Mana? Nakabiyahe sila from Cebu, Iloilo, biyahe padulong Dumangas, and from Dumangas, balik naman diri sa syudad sang Bacolod Action Rex. Ang portion sa interview naton kay City Councilor Renesito Novero. Lugang nasa because we have 11, di ba? Okay, oo. And I requested for 4 more schools. Though sa report sa ako ng Engineer Loben, ang ilapananaw daw isa lang pwede masiling nila ma-qualify, no? Kaya ginapacheck ko, ginaparecheck ko pagitanan So in case nga may additional, how many rooms ang ma-accommodate ni Naton? Ang additional sining apatan damo-damo we can with these 4 schools we can have hundreds of occupants pang ma-accommodar naton. Okay. Pero pwede pa rin sa ma-renovate or ma-improve? Yeah, but may ma-improve sa or ma-renovate but it will demand a huge sum of money and a longer period of time for renovation bangod sang kandidat sang mga deceleration. Ang lamang sa palihagan ni Councilor Renesito Novero, ginalat pa naton karon ang sabat ni Mayor Bing Lunardia regarding sa aton sining inquiry ko ng mga significant nga update action Rex sa 7 ka oras nilang virtual meeting kahapon nga adlaw upod ang nagkalinlain man nga sector action Rex kay from 3 PM nag-start ang meeting mga alas 10 na sang gabi natapos ang ila sining pagsinapol upod man ang mga natungdan nga mga government agencies business sector, religious sector, kag mga nagkanilain nga medical associations dito sa Bacolod kag Negros Occidental. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government sa dayang ka-action niyo. Action dahil sa lagar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang mga ka-aksyon na mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sang dugang pang mga balita. Standby Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Probinsya. Ang Joy 1050 Pack hanggang 15 na swak.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa palayag ni Executive Assistant 4 kag Chief of Staff ni Gobernador Lacson nagbiya sa pwesto yaho. Anong rason sini? Kag bag-o nga PIMT commander nga si Doc Zibard Kailian ginapreparahan ang pagbalik sang repatriation sang mga LSI kag OFWs sa Agosto 23. Sa detalye sa niyo pod kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, Agosto 5, amo ning pizza 2020 nga tuig. Ang agin sumater ni Dr. Jonathan Lobaton ang isa ding resignation letter kay Governor Bong Lacson. Pagod man sa mga personal nga rason. Si Lobaton kung isip-isipon natin, malawig-lawig naman, pangalagad Aksyon Rex sa idalom sa pagkadubala ni Bong Lacson. Umpisa sa pangalagad si Lacson bilang Vice Governor, nagaserbe na siya kadaan bilang Chief of Staff. Ara na sa kadaan sa kilid ni Gob Lacson mo? Man, top-top nga nag-governor si Lacson, ginkuha sa liwat sa amuman nga posisyon. At the same time, siya ni ang isa rin nga posisyon ng Sunorex, medyo mataas-taas man dala sa may Kapitolyo, kay Executive Assistant 4 Inisya. Jutay lang man silang Sunorex na lang Executive Assistant 4, iban Executive Assistant Pro, hindi 4, kundi 1, 2, 3 lang ang posisyon sa Aksyon Rex. Ato sa nga interview, sa mga agalang, ginsaling ni Lobaton nga ang effectivity sa iya sa ring resignation Aksyon Rex sa August 16 mo. So nag-file na ini siya kadaan sang leave o sa panagligad nga si Mana. Pagkarati pwede malang na Aksyon Rex mo. Una nga rason niya, personal, pangudluyag ni Aksyon Rex nga tutukan ang iya sa ring career sa pagtudlo bala. Nag-teach ini sa Aksyon Rex mo. Kag plus gusto yaman sa ring hatagan bansang prioridad ang matatapay sa ring Iloy, gamati may titadaman Iloy Aksyon Rex. Iban pag sa ring mga rasones, tika damo sa mga posisyon ginuyatan sa si Dr. Lobaton, kumadurubante isa man ka signifikante kag masako nga posisyon niya sa ring ginuyatan, pagod amo isang nagaserbi bilang commander ng Provincial Incident Management Team nga amo ang nagatanguna pag asikaso para nga matatap ang mga nagainabot rin ng mga returning Negrense residents. Pero ang pamangkot, Aksyon Mar, mo ginaihan ang rason? Sa ginsiling sa pangkang istorya, Aksyon Mar, ining si Dr. Jonathan Lobaton na po siya pakigangutan kagkuhan sang information mo galing kay di ta maintindihan kung ano kalatabo dira kaniman ang isa ka tawag Sunrex nga kon medyo mayara sang kabudlayan nga nesparisyahan siyempre maka-decide man sa kahulingon sa ulihi alang man nga isut-sut kinang kagulingon ang sa ulihi Sunrex mabulubudayan kaman bala. Paring PIMT, sige-sige, subong ang kampanya batok sa saring COVID-19, why nag-resign si Lobaton, siyempre may ibulos insigita si Governor Bong Lacson. Hindi man pwede Aksyon Rex nga mga kantin na. Kaya sila naging designar sa gobernador o si Provincial Disaster Management Team Head Zefard Gerhard Kailian. Amo na sa nagapamuno subong pati taran dugay ang tingog na Kailian kung ano reaksyon o kung instruction sa iya Governor Bong Lacson. Papatian tanay nga tingog ni Dr. Jonathan Lobaton.
Yes, Action Marlon, also as one as executive assistant for and chief of staff to the governor. Private life lang anay, private life lang. Kay I want to pursue my teaching career. Naman na siya daw I want to give time to my mom, 83 years old naman. So kung gid more on teaching gid kay siyempre dugay naman nga gusto ko i-focus akong attention sa teaching. Remember in 2018, I have vied for the presidency of one of the state universities. On the side, Pre-Marlon, Action Marlon, nag-teach kid man ako. While at the provincial government, I'm also into academic life. No? So I teach, I handle graduate school subjects and sometimes undergraduate, pero mostly graduate school subjects sa Duaca universities diri sa Bacolod. So it's high time that I have to focus on this academic life, pursue life after government and to spend time with my mom. So ang reason gid is personal reason. So pangitaan naman na ni Governor Bong Lacson way pagaling kita sa info kon nabala may aran na sasangga napusuan nga ikabulos man posisyon ni Jonathan Lobaton nga executive assistant 4 nga assign dara sa iya sa nga talatapan at the same time mangin chief of staff niya Action Rex. Ang bago naman nga PIMT Commander Dr. Zefard Gerhard Kelian isa sang ginahandaan nila sa subong ining pag-resume pagbalik ang repatriation sa mga locally stranded individuals, mga returning overseas Filipinos, overseas Filipino workers, unauthorized person outside the residence sa kung kinatawag nga APUR. Pagkatapos na sa Agosto 22 ang duwa ka simana nga moratorium na ginaprobahan sa National Interagency Task Force on NIATF against sa COVID-19 nag-upisa ining moratorium August 8. So pag August 23 matupay ni sa adlaw sa Domingo nalauman naton nga magadagsa naman ang pagbinalik diri sa mga returning residents. Bali hasta sa August 22 mga pila ka semana way biyahe ang OFWs kagang mga returning residents. CPC punta from August 8 matupag sa 15 dias. 15 dias gid. Duha ka semana kag isa ka adlaw. Why man true problema Action Rex ang bal ni Kailian nakabuligid man ining duha ka semana sobrang moratorium mo. Damo sa mga naggraduar na nga mga gina-quarantine sa mga quarantine facilities. Basta gin-stop to anay sa purpose nga nagaglinotok sila. Ti dapat mabuhin-buhinan anay. Na ang pinagkarason ginagsureso nag-ayo silang moratorium anay. Gani. So kung pagbalik naman isang damo-damo naman base kung malinibo naman kasi kung mapuno-puno naman ang quarantine facilities, white choice, base kung liwat na sila mag-ayo lang na nila butang karosoris pawatop sa quarantine facility, why sila sa butangan, no? Sila quarantine facility, hindi magaluna, anang soris kin exclusive lang na mga COVID-19 positive na da? Yes, kag subong hindi magaluna, puno sa COVID-19 positive. Ibang ganang soris sa mga positive, kuno aragin sa ilo sa bayan sang silay mo bali Kailian ang mga positive naman niya nga empleyado sang Kapitolyo dito lang sila gina-quarantine sa Mambukal Summer Resort kaya ito ang Mambukal ang nagadubala provincial government. May ito pa na to sa Mambukal? Kaya pagyapon mga LSI or OFWs? Ang kalabanan to ang mga nag-positive ka mga government employees Kapitolyo. Okay. Dito sila gina-isolate Action Rex 22 kadaan ang labing ulihi nga isip. Gani. 22 isang napatay. Pero may 8 naman nga nagkalalayo. Taga-Murcia nga empleyado assigned watchman plus and sa labis ang Vice Governor's Office. Taliwan to siya plus asawa ya capital employee man positive sa bata Action Rex nga nurse positive man. 8 sa 22 fully recovered na. So 22 8, 16 plus ng isa nga napatay 15 ang positive sa buong capital employees nga parang nga nagahulat sa resulta sa first kag second repeat test nila. Kabay pang mag-ayo-ayo na.
Ganiman, ginatagaan man na prioridad sa Silay Hospital nga molecular laboratory center ay parang at least makabalik man sila sa nga trabaho. Yaring bago ang tingog ang bagong designar nga PIMT Commander Dr. Kailian. Instruction sa ato no as the designated IC subong ang first kit ang aton nga pagpabalik man sa aton nga mga LSI no coming from Cebu and the preparation for LSIs nga manugsulod man coming from Manila. So amo na subong amon preparahan para sa aton nga mga masunod nga mga tikang no after sang aton nga moratorium. Fully operational na naman ang aton nga mga transport nga pagkuha sa aton nga LSIs bato naton kadang pagkuha sa mga quarantine facilities. Ang coordination naton sa mga direct offices no kag sa mga health officers ang kada syudad kag banwas ang province no ginaprepara man nato. Dr. Kailian, ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Malong Herboya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:40 na nga aton oras, 12:40 na mga kaaksyon. Standby na sa balita ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Sa BCPO Aksyon Eden Abuso plus ang mga balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Chat sagid sa gyapon sir. Ang signal daw wala gyapon gabaton siya sang signal ano natabo ni siya man. May niguro pangadian. Ayo. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining nga odto, may tisi ang kinanglantanan. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe mula sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ayos, sige, daligi lang mga kaksyon na kay hatagan tanig talupangod, anay mga greetings taho, may lang pag-monitor sa kay Rona Rihida Trava, gadula-dula, basi kinanglan luyahan, luyahan gida. Sige, Madam Rona Rihida Trava, no? Kay Imelda Gilaran Tubal Cardenas, good no, Action Rex, naga-monitor lang ko di sa GMA Cavite. Maayo lang nga pagpamati sa pamilya Cardenas from Imelda Cardenas. Ayos, thank you so much, Gidmeld. Kay Chad Cuevas, may nga po Action Rex, monitor kami diri sa Pier 4, Tondo, Manila, kung saan no, ang biyahe pakadto dira sa Bacolod, no? Kay Zet Alunan, thank you so much, Zet. Salamat, Gid, no? Kag may lang nga pag-monitor dra. Kay Raquelina Lumawag, may lang nga pag-pamati from Hong Kong. Thank you so much, Raquelina. Kay Jomong Caltorilla, kay Melchorita Ferrer, may lang nga pag-monitor Melchorita Ferrer. Kay Francis Hibuenada Hilwa, no? May lang nga pagpamati ito to Francis Hilwa dira sa Manapla. Kay Roth Kosawa dira sa Japan. Thank you so much, Roth Kosawa dira sa Japan, no? Kay JR Mainit Rihon, Sir Edwin Pinida, good PM lang. Thank you so much, Gid. Kay paring Vinji Pelisario, paring Fideng, paring Piding Felisario, gamonitor, grabe ito ulan kunos Manila, ho. Sige, pagaro halong-halong lang da pari Vinji, Kay Nings Villaros, may lang nga pagpamati, no? Kay Tonet Michelle, Mama Pin, halong gid kita. Anong Mama Pin? Ayos, Lovely Luck. May lang nga pagpamati, no? Kay Lovely Luck. Pamilya sa Manila, sila ni Mama Lydia, Papa Joel, kag mga utod niya kaganak nga si JV, nga naga-monitor. Ibsmart Tadio Salcido, dira sa Tansa, Cavite, may lang nga pagpamati. Paring Biboy Arquesola, ga-monitor man. Lunila Tarusan, thank you so much, Gid Lunela. Kay Melinda Tanyo Sausa, dira sa Celine Homes, kay Jinky Grace Tanyo Tenorio. Happy birthday. Ayos, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Madam, may lang nga pagpamati dira sa Celine Homes, Barangay Stefania. Ayos, Valencia Kinet, thank you so much, Gid Valencia Kinet. Kay Jose Pacifico, dira sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, kag Ramil Haro. Kay Tom Jones, Tim Jones, Maria Belia Gonzales, may lang nga pag-monitor dira sa Santa Rosa, Laguna, Maria Belia Gonzales. Kay Romel Haipe, may lang nga pagpamati, no? Kay Romel Haipe. Kay Lawrence Harder, thank you so much, Gid. Kay Bia Jonathan, salamat man. Kay Inday Blasa, kay Ming Gallego Gapis, good PM lang. Gian Resisyo, may lang nga pag-monitor man. Kagawad Imbong Jocampo. And sa kay Rodney Harder, may lang nga pagpamati man. Kay Leslie Gutierrez, kay Elena Caniete Salanga, good PM lang, no? And sa kay Liberty Benito Nobaldo, dira sa Laurel Mansilingan, no? Kay Julius Horvidalia from Silay, thank you so much, Jules. Kay Erwin D.B. Gonzales, kay Jenny Solgon, kay Warlito Nisha, Susan Rano, may lang nga pagpamati. Mayugid, mais nga tinanok, pilit. Ay, thank you so much, Susan Rano, no?
Kay Rose Guevara dira sa Alabang Muntinlupa ho, may lang pag-monitor Rose. And Judith Calves Pampusa sa Emerald Street, Ramilo, Barangay Tangob, Bacolod City. Judith Calves Pampusa, no? Kay Merly Dolido Magallanes, good PM lang, kag Selbet Yap dira sa Handumanan. Ang iban sila nasapawan na siguro. Sige, salamat gida. Standby anay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay sa pagpanumbalik sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na ang aton oras. Sa iluhantang dugang pang mga balita, on standby si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa aktivista kag Negrosanon wala dapat sang kadlukan sa idalom sa anti-terror law. Ini matapos ang pagpatay bla kay Zara Alvarez kagabi. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, Action Bry. Action Rex na balik malang nato nining pamangkot sa kay Negros Occidental Police Provincial Director, Police Colonel Police Colonel Romy Palge. May connection sining anti-terror law sa natabo kagabi nga pagluthang sa kay Zara Alvarez. Sa din may ara sa mga speculations like sa interview naton kay Representative iya sa bayan muna nga si Sarate nga state ang ginapasibang dandri or ang gobyerno amo nag-initiate sa pagpatay sa kay Alvarez. So gipamangkot naton si Palgidri kung ano ang reaction niya kagano dapat ang tindog sang kapulisan sa sining statement so kay Palgidri way paginman sang ebidensya kag depende pa na sa Bacolod kung paano imbestigahan ini nasabit nga kaso. Pero nagpasalig ini siya sa mga aktivista diri sa Negros Occidental kag probinsya sang Negros Occidental man. Nagambalo ko Negrosanon nga hindi lang maghatagid sang kakulba kay sa idalom sang anti-terror law may ara dira yan nakabutang nagaproteher sa amo sini nga mga tawo kag sa mga tawo mismo kag wala sang ginbutang dira nga magpamatay Action Rex. Amo nang gusto ipalabot sa mga aktivista diri sa probinsya kag sa Bacolod sa mga Bacolod non sa Negrosanon kag dapat indigin magpati sa numan nga mga information regarding iya sa idalom sang anti-terror law kag kung pwede pagri mapaathag ini sang dugang labi na gid sa mga abogado nga may ara sang madalom nga ideya sa pagplastar sa ninasambit iya nga layi. Giluwat nga ginapanomdom ni Palging ang kapulisan nagahimo gid lamang sang operasyon o kung naghimo gid lamang sa mga butang nga ikaayo sang taran-taran kag indi para sa katalagman. Action Rex. Sa ngayon po, Action Brian, wala pa akong hawakan. Pero the other week, or past 2 weeks ago, maalala nyo may nag-surrender na NPA dito sa atin. So, tinanong ko siya, sabi ko, bakit ka naman nag-surrender? Kasama ba yung asawa niya punta sa akin dito? So, sabi ko, bakit ka nag-surrender? Kasi siya, yung kapatid ko, pinapabalik, hindi bumalik, pinatay. So, pati siya pinapabalik din. Natakot siya, baka mamaya dahil hindi siya babalik, sir, susunod. So, pumunta siya dito kasama yung asawa niya. Sabi, sir, sinusurrender ko po ang aking bumabalik loob na po ako sa gobyerno. At na-turn over na natin actually sa Philippine Army. At ongoing mediation po, pati yung asawa niya. Kasi nakita namin yung asawa niya, medyo papanganak lang at kailangan na ng mediation. So, fortunately, inalagaan ko ngayon ng ating DFD para sa gano'n na may balik yung kalusugan nilang mag-asawa. Okay. So
So, dito ba ngayon, sir, kung kasi kanina na-interview namin si Sarate ng Bayan Muna, representative po. According to him po na starting point na talaga ito ng anti-terror law. Ano pong masasabi natin dito, sir, generally? Magandang tanong po yan, Binasa ko po yung anti-terror law at nangingin po ako ng legal opinion sa mga attorney natin. May mga safeguards naman na nagpoprotekta ng mga taong bayan. Kaya po tayo matakot dito. Kasi may mga safeguard po ito na para hindi ma-abuse ang anti-terror law na ito. Kung talagang babasahin natin ang batas, makikita natin po doon. We can also ask our friends from yung mga law practitioner natin para may-explain sa atin yung mga safeguards na ito at protektahan natin ang ating sarili, ang ating kapwa. Wala nang Action next sa motong palayag ni Palgi sa koneksyon sa mention niya nga surrender. Palayag lang ato nga base bala hindi manuban mera sa iban nga ginapatay sang ilang man mismo nga kaupod. Sometimes mapasibangdan diri amo ang estado na naman action Rex. That's why ginihimplo niya nga may nagasurrender na, may nagasungka na sa kahadlok nga sila base balikan man sa ila sini nga mga kaupod nga hindi na sila totally naga-support or naga-upod sa nasabit nga grupo Action Rexa. Amo nang balita check na ton karon kung may rato sa report sa San Carlos to blang mag-amay nga gintero ana na kay Stephen nga lunsay nagkalamatay sa Don Salvador Benedicto kagabi may ginluthang patay man halin lang wa isda lang sa Rex kumpletuhon tayo karon sa kapulisan sang nasabit iya nga banwa. Ang iban pang balita karon sa pon kasagabi sa aton sini nga pagpangalagan. Balita gikan sa Nogpo, Aksyon, Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pag-monitor kay batchmate, classmate, Lynn Tonio. Kay Inday Len, kamusta ka dira, no? Sige. Kantuan tanay balita sa BCPO, pod kay Aksyon Eden Abuso, Investigation Detective Management Unit o kung IDMU sang BCPO, nagapatigayon sa investigasyon angot sa reklamo ginpalabot sa ila sang PNP IMIG nga ginaligar gamit kuno sang mga kapulisan ang impounded nga salakyano ilabi na sa Police Station 2. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden nawala siya. Dali gilang kay gina-check ta pa si Aksyon Eden Abuso sa balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eden. Action Rex, gina-refer na sa Investigation Detective Management Unit o kon IDMU sa Bacolod City Police Office. Ang reklamo man nga ginpalambot sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon IMEG angot sa ginaligar paggamit sa mga impounded nga salakyan sa Police Station number 2. Sino kay BCPO spokesperson, Lieutenant Colonel Ayer Pico, may tagreklamo Action Rex nga nakigangot sa PNP IMEG kag gin-aligar nga duha sa mga impounded nga salakyan sang estasyon ang ginaligar personal nga ginagamit sang mga kapulisan. Dugang pa ni Pico, nagligad nga semana, nagpa-blatter ang IMEG sa police station number 2 man base sa reklamo nga ginpalambot sa ila. Palayag ni Pico, padayon pa man sa karon ng investigasyon. Dili nga police station ginatumod sa IMEG ni? Police station 2, Action Rex. Police station to? Oo. Tingaway salakyan ang sinong hipe that time si Gabana pa? Kung tarawon Action Rex ang pagpa-blatter sa IMEG si Sir Gabana. Anong amunayhan ang rason nga ginrelieve si Gabana dra sa station to? Wala lang kita kabalo Action Rex no kay ti padayon pa man ang investigasyon kay ti tugya naman nila sa IDMU ang angot sa sining investigasyon Action Rex kay ti so far blatter pa malang ang ginpatigayan sang IMEG. Pamatian naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Anyway, pag silikita nga blatter, that is
self-serving sa nag-complain, no? Kung sino man nag-reklamo, sila self-serving na saya. But on our part, wala kita nag-deny, wala kita silang nag-silingan tuod na, but may proseso kita yung action din. Sa subong, in-refer na inaya sa aton yung IDMU, sa aton Investigation Detective Management Unit under sa kay Sir Major Rizoma. Ay under niya sa amon niya ang tanan niya station as to the allegation nga ginagamit ina mga salakyan nga supposed to be na ginatago kag di sa dapat yagiyon unless otherwise may mga court order siya yung sunidin. So ongoing pa subong investigation. Police balita gikan sa Bacolod City Police Office Section E. Denaboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay sa mga out-of-town reporters ta. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal out-of-town reporters naton mga kaaksyon. Unahon tani alay ang San Carlos upod kay Aksyon Stephen Fresquito, duwang patay sa hacking incident kag shooting incident man sa Barangay Kudkod. Isa ang yara sa ospital ginabulong. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Fresquito gikan sa San Carlos City. Aksyon Stephen. Duwa ka mga sunod-sunod nga mga shooting incident kag hacking ini natabo sa may Barangay Kudkod kag sa may Barangay Prosperidad. So din na nagligad nga adlaw dito sa may Barangay Kudkod kag sabihin na duwa ka mga biktima ang napatay nga ambusan ini kag panglabo pa mismo ilang mga lihok kag kilala ini mga biktima nga si Pedro Incada mag-amay ini nga nagedad din 60 anyos. Kag ang iyang anak na si Jimboy Incada, 30 anyos, parehas ini residente sa Sitio Bidyo, Barangay Kudkod, San Carlos City, Negros Occidental. Nakaangkol sa Pasig kay Police Staff Sergeant Dwight Fajardo, ang duty investigator sa San Carlos sa PNP, nga samtang nagapuli ining duwa ka mga biktima. Human pagkatapos nila nga ginlabo man ang ining purok leader o ining biktima man nga ilangan nang kakontra nga ginkilala naman nga si Godofredo Lano alias Nono, ang purok leader sa sining Sitio Bidyo, Barangay Kudkod, San Carlos City, Negros Central. Kag sabihin nadala ini gilayon sa San Carlos City Hospital para mahatagan sa medical attention. Kag ang ining masunod nga mga sa sunod lamang sa 30 minutos mga alas 9:30 sinisanggap inatabo sa atong Sabado nga tagani samtang pagkatapos ng insidente nga nalabo nila ining purok leader nga si alias Nono nga gilayon mga 30 minutos pagkaabot sa alas 10 samtang nagapapuli ini sila sa ilabalay dito nga gulpi lamang nga wala may mga sospetsado nga nagpusil sa among mga biktima kag ginlabo pa ini sa ilang mga liog kag nakuha sa aton kapulisan nito ang pulo ka mga empty shells sa wala pa imbalan ini nga mga kalibre kag ang duwa ka
binangon kag isa ka ining kutsilyo. So amo ina no ang natabo dito sa Sugdungta sa may Barangay Prosperidad kagabi naman. Natabo naman mga alas 8 sa gabi ang shooting incident nga natabo sa may sitio Tinangkungan, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental nga sabihin na naposilan sinuspetsado ang mga biktima nga gikilala nga si Emmanuel Talido Ibarbon, 22 anyos ini, kag si Eduardo Pasaporte, araman sa eksakto nga pangidaron kag residente ni sa sitio Tinangkungan man, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental, kag sabihin na ang sospetsado ginkilala naman Romulo Culantro I Aguilar, 52 anyos ini, kag residente sila sa nasambit man naton nga lugar, kag pulo sitran nga mga tupad lamang niya balay ini nga natabo nga samtang nagsugatan na ini mga sospetsado kay ining biktima nga nagkawat sunok pa sa ining sospetsado sang iya mga manok gani nga sa pag flashlight iya sang nagbinalagan ini mga mga biktima niya digilayon nga iya ining ginlagas kag nahulog ang armas nga iya napulot kag ginpusel o gintiro ining ginlutang ining duwa ka mga biktima kag namatay gid ining ang isa nga si Emmanuel Talido Ibarbon, 22 anyos, kag na landing naman sa ospital ini si Eduardo Pasaporte nga iya mismo umagad. So sunod pa away sa duta nga gusto siya ipahalinon dira sa sining mga biktima kag gilayon nga ginlagas ini siya sang mga kontra o makaupod sining iya ginpamusil nga mga biktima nga tiro man siya apang nakapalagyo siya gani nag-surrender siya karon nga aga diri sa kapulisan naton sa siyudad San Carlos. Pinagi man ni Police Staff Sergeant Mark Anthony Pasilan ang duty investigator sa San Carlos sa PNP. Sa karon ari sa kusodiya sa San Carlos PNP ni suspetsado para sa pagpangatubang sa ining kaso nga ipagpasaka kontra sa iya. Naga-report lang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang San Carlos sa iluantang sudad sang Sagay, si Aksyon Tom Monforte, ini may kang tanan sa ati ang siyudad sang Sagay mag-MGCQ tubtob sa Agosto 31 kag maki-update tanay sa COVID-19 kung kamusta ang dakbanwa sang Sagay. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Tom Monforte. Tom? Yes, Action Rex COVID-19 update sa Japon diri sa siyudad sa Sagay, Bakabilin, Munisipyo pa, konfirmado nga positibo yung Action Rex nga naka-record, nakabalang diri sa siyudad sa Sagay, kag ang aktibo yung Action Rex nag-os-os, may device na lang nabilin, kag nagsaka ang record diri ara na 34 yung Action Rex, suspected isa, kag ang PUN nagduduman, may ara ng 119 yung Action Rex, ang mga PUN nga ara subong sa quarantine center, nga nabase diri sa Sagay. Bangod nga padayon nga nagkasaka ang kaso sining COVID-19 Action Rex, hindi mga konfirmado nga mga positibo ya. Ang siyudad sa Sagay, ang tagsa nila ka mga border control, sumugod Agosto 16 to Agosto 31, magapabilin. Kag ginahangyo sang Sagay nun, ang kooperasyon sa tanan nga nagabiyahe, padulong diriya sa siyudad sang Sagay. Kada kay Action Rex mga pasado alas 8:45 nakabatyag man diri ang siyudad sa Sagay kami sang linog mga 4 segundos nga nagpayog diri ang siyudad sa Sagay Action Rex. Kada bangod sinati daw naglingin-lingin man ulo naton kay daw medyo bulubaskog man Action Rex ang linog diri, pero dali lang mga segundos lang. Kag bangod sin Action Rex sa gihapon ang siyudad sa Sagay nagapabilin na istrikto ang mga border dere kag ginapangitaan gid istrikto ang ginapangitaan sang mga medical certificate anan nga nagaalagi agod nga malitawan ang paglapta pagid sang COVID-19 sining coronavirus dere sa siyudad sang Sagay. Gikan diri sila sa Sagay COVID-19 update Action Tamon Porting report na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tom Monforte. Balita gikan sa dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay sa iluhan tanay kadi si Aksyon Roger Gutib ni may kang tanan sa 74 anyos na pilasan sa paa kag kamoto matapos nga ginbuno.
Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Action Rex Pilason, 70 anyos nga lalaki matapos sinigin buno kag inisya ang mahigo sa natuo nga bahin sang iya sini nga kamot kag summan wala nga bahin sa iya sini nga paa. Ang biktima gikilala kay Antonio Erasmo Bitimino, 70 anyos sa edad kag residente sang Barangay Luna sa Purok Mapinaubuson, siyudad sang Cadiz. Alas 5:30 ang takna sang hapon kahapon natabo ang among insidente. Sa din ang suspect naman nga nakapalagyo gikilala kay Alexander Bayunon alias Mukoy, legal sa pagidaron, wala sa trabaho kag residente man sa mga lugar. Suno sa report may ara lamang nga daana nga kakigono kon all grudges. Ang ginalinan kung nga nagluntad ng komosyon kag nagkuha sang kutsilyo, ini ang suspect kag gilayon nga ginbuno naman ining biktima. Payo na lang kay wala ini mapuruan kag ini siya ang gindala sa bulungan. Siya mismo ang personal nga nagpa-record sa kapulisan kag nagpangayo sang police assistance. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluhantang La Carlota, Moises Padilla kagiban gabahin sang Central Negros. Upod gi Aksyon Percival Villamor, ini may kangtanan sa isang nagpositibo sa COVID-19 sa banwa sang Moises Padilla, partikularmente sa Barangay Ginpanaan. Pamilya sa nagpositibo ginpaidalom sa swab test sining adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Daligid lang, no? Sa din siya magi sa line number 2. Action Pers. Yes, Action Rex, isa ka persona ang nagpositibo sa Barangay Ginpanaan kag inisya sa gindala sa Bacolod City agud to nga iga siguro sa swab test. Ang nagpositibo suno sa kay Vice Mayor Ayan Villaflor nga ginapaidalom sa karon ang pamilya sa pag-cordon o kon sa pag-secured kag ginadala dira sa isolate sa may Barangay Ginpanaan agud to nga tagan sang maayo nga pagtamod kag ini sila swab test sa sini nga adlaw. Action Rex. Ari ang interview sang Action Radio sa kay Vice Mayor Ayan Villaflor. Matiyan na to. Sama to ang tingog ni Vice Mayor Ayan Villaflor sa pag-interview sa Action Radio sa stricto subong ang banwa sang Moises Padilla, labi na gid ang mga tao nga alin sa Bacolod kapuli diri sa banwa sang Magayon. Report lagi kan diri sa banwa sang Magayon para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa Central Negros. Action Radio Philippine Standard Time, la 1:18 na nga oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
Di alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Aksyon Balita Banat Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa wayta malabutan pa bosantan lang ini. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon amon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton sa Kinandan. Ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Can be close to you. From the start I play the part. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon